nagyari naman ang papabalo namon sa inyong pang good vibes sininga weekend. Lugar para maka-staycation ang ginapangtag. Lugar nga may privacy kamo sa inyo lang nga pamilya o kung sa barkada. Lugar nga maka-bonding ang tanan nga kamukha mo lang o wala may nagasabad sa inyong ibang tao. Kag of course, lugar nga malapit lang tag. Very affordable. Ini ang katuat ang buwas sa tripping ni Romeo. Sunday naman sa RU Agreeable, mga mangungumasa sa Sagay City, Cadiz City, kag Banwa sa Calatrava. Ang gitagaan sa shredder, hindi para mapadayon ng ilang ginaobra nga organic farming. Ang iban sa ila, natagaan sa tsansa nga, baka hula mo sang kwarta. Kag, para mapaayo ang ilang pagid nga mga umakag kabaylo sini, ibayad nila ang ilang mga produkto. Ini ang aton nga pag-istoryahan naman sa Sunday sa RU Agreeable.